Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini ang aton nga ika-200 nga pahamot nga ginaistoryahan na, no? Anong tawag sini nga pahamot? Ang tawag siya ay Angel Share for Men and Women. Iyan siya ni Kilian. Pwede pa lalaki, pwede pang babae, pwede para sa tanan. Kagtani tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahoy nga makahang nga ilimnon. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have cognac na amo na siyang ilimnon nga masimutan mo dayon. For the mid, we have cinnamon, tongkabin, kag oak na ang cinnamon gahatag pagkakahang, tongkabin nga duhilamon nga matamis, tapos oak nga kahoy. Kag for the base, we have praline, vanilla, kag sandalwood. Ang praline amo na siya ang dugormad nga manamit nga hamot. Tapos vanilla nga pampahumok, tapos sandalwood ng oriental nga hamot nga manami. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Kag may kilala na kamo nga Ilonggo nga 200 na kalain-lain nga pahamot ang tilawan. Nami no? O sa daso naman. Bye-bye!